Supplies ng isda ginalauman nga magadamo kasunod sa pagtakop sang closed fishing season sa Visayan Sea suno sa BFAR 6. Presyo sang isda ginalantaw man nga maganubo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Duha ka beses sa isa ka semana nagapangumpra si Roy sang ila sudan. Natalupang dan sini nga mahal sa gihapon ng isda. Gani ginadamo na lang sini ang pagbakal. Tingog ko lang. Parang din sa puno balik. Isa sa mga ginatudlo nga rason sang pagmahal sang presyo sang isda ang magamay nga supply. Kagkabayin sini ang closed fishing season nga ginpatuman sa Visayan Sea sa sulod sang 3 ka bulan nga nagtakop na sang Pebrero 15. Bangod sini ginalauman ang pagdamo na sang 3 ka sahi sang isda kapareho sang tuloy, bulaw kag gumaa nga mahimo makonsumo. Amo nang ginalantan naton mas dalag ko ang mga isda nga amo nga species and nagdamo sila. And of course, in terms of supply and demand, so that's economic. We are expecting magbarato, no? So, amo na na-expect natin nga magdamo ang isda, barato ang isda sa after the close season. Kung madugangan ang supply, ginalauman nga mas magabarato ang presyo hanay sang isda. Apang ginapaabot naman ang pagsaka sang presyo sini sa Holy Week. Subong, yung ang isda, taas ka nubo. Pero ini ng mga binulan, siguro manubo-nubo na gin man. Pwede pa man subong yung ilangan supply. Pero kung mag-kursma, mahalan na isda. Subong yung okay pa man. Nagabilis ang 200 pesos tubtub 260 pesos ang kada kilo sang isda sa mga merkado. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.